man sa bahin sa ato sa ring nga makot at the same time sa ato sa ring nga makabombo, no? So wala sang klase, wala sang opisina. O do kanami man, no? Kay supposed to be inikot tani kadua nga Lunes, no? So insa nagbukas ang ang mga eskwelahan, no? So insa bukas ang mga eskwelahan, ang mga pampubliko nga mga eskwelahan sa tilikdan nga Agosto 22, tuig 2022. Nag-extend ang bakasyon sa ato sa mga estudyante sa sulod sang isa ka daw. O di sige, buwas balik klase naman kita, no? Balik opisina. Kagati balik naman kita sa ato sa mga normal nga mga hilikoton. 7 minutos sa kaligid sa tak na alas 7 diri sa ato sa nga pagpalagad o labing talapang doon pila ka badragwan nga mga balita. Sa ato sa nga top stories of the day sa bahin sa ato sa nga pagpalagad. Grabe man, no? Ang ining natabo kag siyempre ang konfiskasyon, no? Sa sining illegal nga droga, no? Sa diri makabanan sa bahin sa area sa syudad sang Silay. Okay, ginapayag ya makabanan nga ti kapin sa pila ka milyon, no? Ka pesos ang kuan, no? Ang na kuan sini, no? Na konfiskar sa bahin sang aton sa nga makauturan sa bay syudad sang Silay. Ginapahayag sa diri makabanan sa aton sa nga makauturan same time, no, sa bahin sa aton sa nga mga kabombo, no, ti sa operasyon ba ti ginadayaw tagida ang operasyon sa diri makabanan, no, sang aton sa mga kapulisan dira sa may bahin sang syudad sang Silay. Ini mismo pamunuan ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Da Roca. Valor sa kapin sa 13 milyones pesos ang na-confiscar nga illegal nga droga, no, sa mag-utod nga babayi sa barangay Lantad sa Silay City, Negros Occidental. Initabo kahapon iya makabaran sang aga, no, sa mga suspect nga ginkinala kaday Angie Domdomaya, 30 anyos kag Angeline Domdomaya, 25 anyos, lunsay mga residente sa resambit nga lugar. So ini agi perigayon ang joint operation, joint by bust operation, no, sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kag subugman sa Silay City Police Station. Hindi na recover kapin sa 2 ka kilo, no, sang suspected shabu, kung sang shabu. Ang bugat sila kinagabalor sa kapin sa 13 milyones pesos. Di ang ini masuspetsado ang ara na sa bahin sa paginakop karon sa Silay City Police Station. Mismo ang ato Regional Director, no, si Police Brigadier General Leo Francisco, no, ang nagpahayag madugay na ginamonitor kuno sa mga kapulisan ang mga subject persons kag ang mga ini ginakabig nga high value individual. No, so ti dugang padiri nga sa pagdakop sang high value individual, no, kag pagka-recover sa pasobra sa 2 ka kilo sa suspected shabu ang kabahin sang parayon, no, kampanya sa mga kapulisan batok sa illegal nga droga. Nga nagapakita lamang nga ti madamo pa kuno sa illegal nga droga ang dapat nga trabahon. Ti dapat langid. No, so ti after sa diri makabanan, no, sabayin sa aton sa nga mga kauturan ti mismo ang alkalde, no, sang alkalde sang syudad sang Silay, no, other than Mayor Judith Gallego, no, ang nagpahayag sa diri makabanan nga ti pagpanginbulahan niya, no, sa bahin sa mga kapulisan sa syudad sang Silay sa saring Madinalagon, gabay bust operation nga nagresulta sa pagkarakop sang 3 ka mga high value individual. Kay luwas sang basang aga mayroon pagkagabi, no, so hitting 3 birds in 1 stone. So isa ka operasyon sa isa ka adlaw, no, 3 ang nagkaladakpan. Ang kalipay sa alkalde ti hindi matakos, no, bagod sa siring aktibo ang kampanya sa mga kapulisan batok sa illegal nga droga sa syudad sang Silay. Kini man nakita nga solusyon ang masulbar problema sa illegal nga droga. Ti upod sa pag-congratulate ni sa Mayor sa syudad sa Silay, Mayor Judith Gallego, kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Da Roca, no, kay ti aktibo gid, no, ang ilang kampanya para matapna kag wala sang pamilya o kon
puturo sa isa ka bata o kung sa tagsa ka mga persona ang maguba, no, pagod lang sa bahin sang illegal nga droga. No, so bisan pa paano ti makuan ano, limpyuhan, no, dira ang syudad sa Silay. So ti sa halos kadaman, no, magkuton mo ti siyempre ang kakibot, no, siyempre halos tanan nakibot, no, sa sining nasambit iyang kadako sining operasyon, no, dira malagali, no, sabay sa syudad sang Silay, nagahalin, no, ang isa sa mga makuan, no, isa sa mga dako-dako nga supply sang illegal nga droga, no. So ti ang kwanta subong pasarmatan kay ti nadakpan, no, kag na-operate naton ini. Ti kon wala naton ini mo operate, no, pilaihan ka mga utok ang pakalungon niya sini, no, pilaihan ka mga puturo sa mga kabataan, no, ang gubuon niya sini, no, sang sining nasambit yung makabanan, no, nga illegal nga droga, no. So ti mag 2 ka kilo, no, so mag-circulate pag ginadi sa Bacolod City diri sa syudad kag sa Bilog, no, nga probinsya sa Negros Occidental. Ti damo-damo gid ang mahalitan sini. Kung sa bagay, no, so this is considered as the biggest siguro, no, dira sa syudad sang Silay. Ti bago pa malang pungko, no, ang administrasyon ni Mayor Judith Gallego, so ti amat-amaton talang ini, no, kay kabalo kamo kon maayo ang kooperasyon, no, sa didi makabanan sang mayor, no, executive kag sang mga kapulisan, no, sa kampanya against sa illegal nga droga, wala sang imposible nga matap na ini, no. So ti ekspektaron ta na, no, sa mga iban pagida nga ti nagahampang pulo panago pagid subong. Ang balta ti hindi maubos ang adlaw nyo, no, kag kamo ang magkadadakpan. So kung aboy nasan kamo subong, no, it could be nga ti by next time around, no, and in some other days, no, so madakpan gid kamo. So buna, so ti do bati ko do bayo gid ang koordinasyon karon sang pamuraan sa syudad sa Silay kay sa PNP naton, no, kay ti PDEA alone, no, hindi makatapna, no, hindi makasulbar, no, sang sining illegal nga droga without the help, no, sang aton nga Philippine National Police. Ti bisan pa karag bag-o naman ni administrasyon subong ket isang una, no, do grabe gid, pero ti amo na tong bombahanay sa marade sang una, pero daw damo Japon ang droga. Hindi Japon matapna. It's because sa explanation, no, nga ti kita diri archipelagic country, no, so archipelago kun watak-watak kita, no, ang aton siring nga mga pulo, no, or islands, no, nga konsidente pwede gini nga makabanan makuan, no, pwede gini na iya, no, tawag sa gini, no, ma-considerar, no, nga ti bisan diin, no, sinidring kuan bisan diin nga alagyan, no, sa pungsod Pilipinas, no, makasulod ang illegal nga droga. Bisan di nga lugar pwede iya makadungka. Pwede makadungka sa Silay, sa Talisay, no, sa Ibe Magalona, sa bayan sa Victoria, sa Escalante, no, sa Cadiz, o diri sa sur naman pwede sa Sipalay, no, sa Kawayan, sa bayan sa Bidalbagan, Himamaylan, no, mga seashores, no, nga pwede gid madungkaan. No, so tuduturuhan tani kampanya iya makabanan, no, ining illegal sa niya nga droga, no. So ti daw muni kadalagko, no, sang una nga administrasyon dati daw ita ka bati nga daw umugi kadalagko aw. Although na punaw man to si Michael de Vinagracia, pero ti ang nagbulos kuno do sobra pagid. So muna, no, pud sa mapulo sang syudad sa Silay kampanyahan ini tudo, no, hindi gid magkahadlok, no, sa pag-report sa aton mga otoridad agud nga malimpyuhan na da, no, ang syudad sa Silay batok sa illegal nga droga. Kay ti kun hindi gani kamo mag-cooperate, no, laban-laban, no, hindi gid matapna kay hindi ta labot ang aton siring mga tinutuyo, no, nga matapna taman ang illegal nga droga. So again, congratulations sa aton siring mga kapulisan, no, dira sa may bahin sang syudad sang Silay, no, pod sa aton nga Regional Intelligence Unit, no, sa aton RDU,
Regional Drug Enforcement Unit, no, kuan sini, no, nagpaikasog sang sini nga raise. Ti iban niya comment na to no, kahapon nga siya dito pa pugi points di sa bag-o nga regional director raw. Kay kasag talikdan sila nga Biyernes kag Sabado ari sa diri sa Negros Occidental. Sa North Point Quarters ang Biyernes, no, pagka Sabado, no, ari naman sa Bacolod City Police Office. Dito diri kita iya makabanan makakuan no, makasiling ti iban ti daw nagakuan pa, no, pakuan nagapadugang dugang puntos pero ti mayo gid no, basta nga sa primero lang dapat mapasikat na. Tapos hasta matapos, no, dapat amo man ni Japon, no, kay ti sugid lang kung hindi matap na, no, ang ining illegal nga droga. Sige, thank you gid no, sa diri sa cooperation man ginahatag niyo dira sa mga pumuluyo, no. So sa una dumduman ko man daw may nadakpan man nga ti taga Silayman, no, nga naga-deliver. Grabe, no. Sige, no, sa 17 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad. Diba sa ato sa ringa palatuntunan. Ano pagidabag tarapang doon naton, no, nga mga balita, no, diba sa ato sa ringa palatuntunan. Si Bombo Rinis Rubica may report man karon, no, interview sa aton sa ringa SRA Administrator, Acting SRA Administrator, no, nga si Alba. Tinapayag diri makabanan nga ang pagpataas sa produksyon krusang tubo sa tagsa ka hektarya sabat agud nga hindi kita mag-import sang kalamay. Kaya di kitang stand nato diri sa Bombo Radio, no to importation sang kalamay. So kay man amo ini ang makapatay, no, sang industriya sang kalamay sa produksyon, no, sang kalamay diri sa may bahin sang area sa Negros Occidental. Kay kung sa bagay kung lang tawon ta, no, kung niduso tagid ang pagpasaka sang produksyon sang kalamay. So ti ano be, no, kay man kanamo damo pa sa mga idolans naton subong mo, no, pero as far as Negros Occidental is concerned, no, damo pa mga idolans si subong sa aton nga ti pwede tagid ko tani mo utilize, no, katamnan ta sang tubo. Pero ti ugaling sa panawagan, no, sang SRA gati increasean ang produksyon sang kalamay, no. So apabangkot dira matigayon bala ini o kun hindi. Ang ining produksyon sang kalamay pagpasaka naton ti ano talaga panawagan nga pataasan ta produksyon, no, sang kalamay laparon ta ang tubo nga itanom naton, no. Kung hindi malangkit trespasser kay hindi makasarang ang budget sa mga mangunguma, no, ang budget sa mga planters. No, ti ordinaryo yang nga mangunguma nga may maduta be, nga may acquisition sang duta dar beneficiary, no, mutang tada may 3 hectares sa, no, ti kun pigado man sa ultimo man lang sa abing, no, ano gid ang kapasidad diya sa abi, no. So makaproduce ka man ton sang tubo, makatanom ka man to sang tubo, pero ti pagutangan no man isang tagalumapaw. Di ba? So, ang abono as of this time, no, wala nubo ang presyo sang abono. So, hindi naton magwantahan, no, ang presyo sang abono. So, anyway, mention talang ina, but tinit anay pagpangunahan, no, ang bago administrasyon sang bag-ong administrator sang SRA. Nantawon tanay ang agi niya siniya, no, kung balati may ara magid sang pagbago, no, kay ang clamor subong ining tuman kabahal nga presyo sang kalamay, no, diri sa may bahin sang aton nga pungsod. Ngati naglabot na sa masobra sa isa ka gatos ang iban to ay klabot ara basta sa 92-93 pesos, no, ang presyo, pero may makalamay man nga baligya subong, no, sa pila ka ma-outlets diri sa Bacolod, no, nga babakal sa barato nga presyo. Balik sa 70 pesos ang presyo tagsa ka kilo. Sige, no, so talaga karon kag kwata sa report ni Bombo Rinis Rubica diri man sa aton sa pagpalagad. Samtang dugang pa sa diri naton nga mga balita,
Report makaron ni Bombo Ansindo Sorilla, no, diri man sa ato sa ring pagpangalagad ang kuan ano, ang ining nasambit iya makabaran nga problema, no, sa tubig. Dumduman niyo to nga ti may ara to sang ginyonsar, no, ang alkalde sang syudad sa Bacolod nga ti isugid mo kay mayor. No, isugid mo kay mayor ang ano, no, isugid mo kay mayor ang ining kuan ano, ining problema sa tubig. Sila yung tagani daw nakibot kita sinipag launch yan ni kuan ano, ni Mayor Alfredo Benitez, no, ang bilyonaryo nga mayor sa syudad sa Bacolod sa sing isugid mo kay mayor ang problema sa tubig. Isugid mo kay mayor kay way ka pa di Mayor Benitez nagpungko sa Bacolod bilang alkalde, brugay na namon na yung gina-experience, no? Ti ako sa lapit sa 15 ka tuig ko na, no? Dugay-dugay 16 na ko dik tuig. Sa Bacolod, no? Ang problema sang tubig, no? Way gid sang solusyon. Ti ambot, no? Kung anong nagakalanabo. Natingala kita, no? Kay may mga ara kita sa board of directors, no? Nga consider naton as policy making body, no, sang basiwa pero nga daw nagahipos subong. Halin sang una, tub-tub subong daw wala gid sang ipabugal ang performance sa board of directors. Ang iba nagre-retiro na, ang iban, no, nagmalasakit, nagkara-confine sa ospital, no, sa pagka-board of director nila, pero ano ang natabo, no? Daw waay gid solusyon ang problema. Aber, no, lang taon tabi di kada nagbalik sa puno niya si Mayor Alfredo Benitez, no? Te abot ko masolusyonan man ini. Tubig, basura, kuryente. No, amo naman ang ipanghilamos niya subong, no, nga problema di. Sabay sa syudad sa Bacolod. Te abi no, daw nagakampanya makamosang change. O ara, dako nga challenge na pagpanghangkat. Kay Mayor Benitez nga ti masolusyonan niya ining mga problema. Kay kun hindi gani, ay ambot lang. Pagkasunod ng eleksyon lang tawon ta naman ang hugada kung ano naman ang pulso sang pumuluyo. So could be nga ti basi madalaman Japon sa kwarta, no? At could be nga ti basi magliso ng tawo kay daway man mihura. Wala man sang pagbag-o, no, nga nakitaan. Pero ti klarohon ta, way ta na ginapaunahan. Ang aton lang, no, gina-foresee ta malambla, no? Ang basi bla mo na man ang matabo. Way kita naga-conclude nga amo na. Wala mong iban karon, lain naman ang pag-insindi nila, nablang katublok lawi bla, makabati la sang istorya sa ikog, no? Kung sa mga manog, yaway na gidya malaba lantaw, no? Kung sa istorya bla sang katigulangan, nya halin sa ulo hasta sa dapa-dapa. Ang iban na bagong salta, no? Nakaabot sila sa dapa-dapa na, tapos magkuha naman sila di karon, no? Komento nga tao wala punto, wala diri wala didto. Pero ang punot dolo sa istorya way sakbalo. No, sige, no. So hibaloon ta na karon sa report ni Bombo Ansindo Sorilla. Kag siyempre tining daw ng incident man, no. Tapos to sa Cadiz, ti masubo-subo, no. Ang natabo dito sa bahin sang syudad sang Cadiz, no. So matapos nga apat gito ang nagkalamatay, no, nga mga biktima sang pagkalumos ti ang kuan gani bla, no, basta may mga panumdum, no, hindi lang bala kuan may mga paandam, no, hindi na kita iabi kuan pakatig asang ulo ta. Although sa literal tig-agi man ulo ta, pero na bla gina paandaman na kamo da oy, no, nang delikado na da, no, kaperte na da kasulog sang tubig, ang current sang tubig. No, hindi iya saligan basi magkalalumos ka mo ba ti mga Pilipino iya mga kuan gid mo, no? Mga tiga ulo. Way man sila nga nagabasol ako, but ti ang paginulsol bala, no? Ara sa ulihi, no? Ang paginulsol. So, ginaklaro ko lang ti gaupod kita sa kasubo sang sining kamatayon sa pamilya, no? Sa sining mga nagkalamatay gaupod kita sa kasubo. Pero ginapanumdum taman bala, no? Nga ti basta gani may kadelikaduhan, hindi kita dira. No? So budlay na kay nga hindi ta na mapabalik, no, kun may matabo na.
Sige, no, kag of course ang sa bago to may update magita karon kay Bombo Carla Defensor, no? Ang Bag-Iloy man to nanong latest nga development. Sa natabo sa diri makabanan, no, nga kuan ano, nga drowning incident naman. Pagod sa masulog nga dalukdo sang tubig sa Suba. Kay ban pa yung mabalita karon may dugang follow up diri, no, sa drug by bust operation, ang by bust operation sang RDU kag Silay City Police Station sa syudad sang Silay. Ban pa karon may impormasyon ka mabalita ti ko malabutan ta karon ano ang status sa Manukan Country ba ti may 17 na kuno to ka mas tolls to confirm na ko correct ang term. Nga ginpang serbihan sa kuan ano sang sining nasambit iya nga violation, notice of violation sa bahin sa aton sining mga kuan tenants, no, dira sa Manukan Country nga konsidente may mga obligasyon pa kag balayran sa bahin sa syudad sa Bacolod, mga arrears sa dire galabot tag 600,000 pesos, no, hindi ko imagine kung ang naglabot ini by 600,000 pesos ang mga arrears sang aton iya, no, mga kabanan nga mga stall owners dira sa Manukan Country. Why nyo bigyan na sunod si kuan no, si Sir Aldrin Limaco why arrears, no, dira sa bahin sang Manukan Country, no. So dapat talupang doon nyo nakabalik doon yung mga obligasyon nyo sa syudad sa Bacolod. Di ka mo kambo lang nag-income dira, no? O tapos obligasyon syudad, huwag nyo ginatuman. Di basi kung na muni daw muni-muni naman ini, no? Para may rason nga ti privatize naman na da, no? Ang Manukan Country kag madula iya makabanan, no? Ang ining native lang kuana, no? Manukan Country kag hindi na makaban makita andra once nga ti ini i-privatize na. So check karon ta na karon, no, kung botang presidente nila dira, daos to ko ano ang status nila as of this time. 28 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. Inabatan nato sa ringa mga headlines, pabalik naton tutok na kita sa pila ka detalye sa ato sa ringa mga balita. Tagda pila ka mga panumdom, balik kay kita pagkatapos kinamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hata! 100. Ikaduha nga hata! 200. Ikatatlo nga hata! 300. Ikaapat! 400. Ikalima nga hata! 500. Ako kali si Leia Rose Valenzuela Padornal, ang taga Siandaw Cepados, Barangay Blooming Street, Morsha, nga nagdaog sang 500 pesos, kag worth 500 pesos ang grocery. Sa Enhanced Swerte sa Palengke, week 4, diri sa Morsha. Madamuging salamat, may pangbakal na ko school shoes ang akon nga bata. Basta Radyo Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos sang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang Kabanan sa aton sa ring pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 50 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. This time, check na to report ni Bombo Ansindo Surilla. Dirman sa ato sa ring pagpangalagad, no? So, ti ining kuana, sugpunan nato, no? Ang ining problema iya mga kabanan sa bahin sang tubig sa Bacolod City Water District ngati until now, no, wala ka solbaran pagod sa kapalpakan sa sining mga maalamon nga mga board of directors dira until now daw wala gidya sang mihura, pero may nawong pa sila iya nga magtinad basiwa nga daw ay man ma-performance, no. Ano ang papagdugang diri sang administrasyon ni Mayor Alfredo Benito? Sekretary sa Pekalinya, Bomboan, sa report please come in. Bupon, 200 na mga official, more or less, no, mga complaints ang ginapalabot sa mga pumuluyo sa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Kag iniya official butang balon nag fill out ka dito sa QR code nga ginsend via online. Kaya lang ko tanawon mo lang ang mga comments siya ati linibo no. Kadamo-damo gid, pero officially ang nag-file sang complaints mga 200. So it was forwarded to the sa general manager sang Basiwa. No, kag ini sa confirmation ni attorney Joseph Carol Chu, no, ang secretary to the mayor. So sa iya Bombopon, makitaan gyud man nga sa karamo gid tuod, no, sang problema sa supply sang tubig, no, sang Basiwa kag sang Prime Water kay manti joint venture. Ang magani ni attorney Chu manati ako gani personally sa Mansilingan, problema ganiya sa ako ng tubig. So hindi na naiya malipod manigar kasi hindi ilang isa, 200 ka mga tao kag masobra pa, no, ang nagareklamo nga kung hindi mahina yung ila supply sang tubig, ang tubig do ka itom-itoman or do iced tea, no. Iban daw gina-joke na lang nila Bombopon sige himo nila lemonade black, kita mo ng color sang iced tea, no, tapos ipatubdo nila sa ila gripo tapos butangan lemon. Do ginaamo na lang nila Bombopons, no, gina-joke na lang nila kay katingala sila nga amo na nagapula-pula, nagaitom-itom ang tubig. So sa kadamo lang, no, sa mga lugar. So muna ang ni Attorney Chu nag-set na sila sa meeting with the Prime Water sa management. Agud nga ti pamatian man nilang Prime Water dugay na ni sila diri Bombopons, dumduman mo it was November of 2019 sang nagsulod na sila diri para mag-joint venture kay Basiwa. So ano na kita subong 2022. So manog tatlo na sila katuig by November, no, still kay di blang promise na nila to hatagan sila chance nga mga 1 year para mapakita nila nga kung nga ma-resolve nila ang problema sa tubig. Yet, no, karamo sa gihapon sang reklamo until now nga matatlo na sila katuig, no. Pamatian tabla Bombopons ang secretary to the mayor si attorney Joseph Chu. So, na-forwarded na gid ni. Ano kada mo, attorney? May data. Sa data to namon, around, if I'm not mistaken, bubuan, mga 200, tumla mo? Nagdamo gid siya, no? Oo. Inaiya sa official. Inaiya attorney, kundi aside from that, kundi damo-damo gid siya comments. Inaiya sa official, ang gid siya nga nag-login, gid to ya kag nag-fill out. What? Attorney, so since nga forwarded na ginalauman yun ni attorney nga maano dayon
ano na ganito, attorney, maaktuhan da yun sa general manager? Bali next week no nang makuan kami sila, ma-set kami sila meeting with sa Prime Water management nila. Sa Prime Water. So dirigid nato nakita na attorney nga hindi damo problema sa tubig sa Masiwa, attorney. Liwat bumbuan. Attorney hambal ko dirigid nato nakitaan nga attorney dirigid nato nakitaan nga damo gid man niya complaints nga sa Masiwa, no? Oo, bumbuan no nang tida muna do ako naman na do hindi mo naman ma-deny. Oo. Damo gid reklamo maski nako personally sa amon balay diri sa Mansilingan nga. Oo, kunan mo gid na ara gina. Affected naksyonan na lang Yes. So attorney, saan na siyang meeting nyo with the Prime Water? Iko na namon iset namon next week. Next week. This week. Okay. So anong mensahe mo sa mga pumuluyo, attorney, nga nagahulat sini? Salamat din sa mga pumuluyo kahit sa very cooperative sila sa mga dihon na ginaplastar ni Mayor Albi para sa Water Watch no. Ang amon tingwaan namon nga ang mga concerns ninyo matagaan sang solusyon. Kapin pangaton ni Mayor Albi Benitez no working Mayor Gitiaga ginatagaan gid aksyon ng mga importante nga bagay gid lang kailangan sang concern. Okay. So amo na no forwarded na inaa kag amayo kay may meeting na sila this week no subong nga semana with Prime Water no. So speaking sa Secretary the Mayor isa man siya bumupon sa gintask no sa pag-identify kung pila gadang mga numero sa mga kabataan mga elementary school students diri sa siyudad sa Bacolod nga hatagan sa school supplies. Sa ila estimate kay man sang tinigdan nga semana di bala iba nagsige pa man ang enrollment although August 22 sugod klase pero bumupon ni maripod yung mga ara pa mga medyo delay kag syempre way man na sila ginapamaribaran sa eskwelahan kung gusto gid na nila mag-eskwela no. So mga 70,000 no ang numero sa mga suno kay Attorney Chu sa mga kabataan sa elementary school students diri sa may siyudad sa Bacolod. Actually subong yara naman ang PR request kay gina-identify man niya bumbupons. Kay dibla lain man yang grade 1 lain man niya ang dibla mga notebooks na lain na bumbupons no kung grade 5 ka or grade 6 ka no dibla may amo sina. So, identify na nila ang sa meeting to with the local school board no kay Attorney Chu ang mayroon na number sila more or less sa mga kabataan tapos ang budget hambal niya hindi niya lang gusto nga pangunahan ng local school board pero una to na confirm naton with Councilor Espino nga dira lang gid sila close to 15 million no nga budget kay iban dira bumbupon especially sa previews nagalabot sa 20 or masubra pa milyones no sila kuno tidra sa close to 15 million na para siniyang school supply sa mga kabataan or ang mga estudyante diri sa may siyudad sa Bacolod. So para ma-make sure bala nila man bumupon si Sadra no kay Attorney Chu nga ang target nila nga panghatag ni siya by November 2 on or before November 2. Amo gid ang target sang city government kay kasayang man kuno bumupon kung mag-after pa dira. Kay syempre kinahanglanon ni sa mga kabataan. Bumupon sa matian naton diwat ang Secretary to the Mayor. Wala sa bumbuan na Sige lang, pero November or before pa magsugod ni ang face-to-face amo na ang paghatag, no? Paghatag na? Yes, kay man ang face-to-face classes bumupons by November 2 mo. So that is why mo to blangin hambal sang tinalikdan ni Councilor Al Victor Espino nga syempre di ba bagong administrasyon no sang pagbungko nila no hindi man subong ti August sang July tinguan pa malang to nila bumbupons no. So basta ang ilaya tinguan nila nga by November kay man sa mga previews kuno ganiti mala after pa na mo no sa December na mo na panghatag or January so sila yaman nila hatag ni nila sa mga 70,000 more or less nga mga kabataan naton diri sa may siyudad sa Bacolod labong bupons no sa aton iya nga mga kabombo no so amo na ang ila siniya nga
pinaka-target dira, no? Kag hopefully, no, kay dasig-dasigon man nila sa bidding. Pero syempre competitive bidding na siya matabo bumbupons, no? Kung sinong luyag mag-bid, mangin suppliers ng school supplies, di mabid ina siya bumbupons, kay sinong mangin lowest calculated bid, amo na siyang maggiho, no, nga mag-supply ng mga school supplies diriya sa aton sa mga public elementary school students naton diriya sa may syudad sa Bacolod. How's that, Bombopon? Sige, no? Anyway, ginasundan tamay na bomboan. Okay naman na siguro, no? Update lang tayo from time to time. Okay, Bombopon, sama ni so far ang update report nato ni Badulong para sa pagpangaragad sa Zona Libre ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, impunto las 8 ng takna sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. Ambot, no? Kung ano ang mangin madangatan, no? Sini, kay bunang bali na basta gani makalabot ko sa kay Mayor Alfredo Benitez, no? Automatic ko na ginatagan gisa nagakaigo nga tikang mo. No, ang ining mga problema, no? Pero daw Lunes hasta Domingo daw ay mga pemiyong mayor ta, no? O nagakuan man sa, no? Nagalayaw man sa bisan Domingo, no? Way asang sining tagpalahuay. No, so gusto ni gid pakita gati mapisan sa nga mayor, no? Sa sudad sang Bacolod. O ti base bla una lang kasaw tas ni. Base una lang ang kasaw tas ni. No, tiyan mo na ng akon bla, no? Ngakon anong napamunuan, no? Sige ho na hasta sa katapusan, no? Para ngati hindi ka mo magkuan, no? Hindi kapag sungguran sang tawo, no? So ining mga programa niya ginunsar niya ni nagligad, why pata kabalo kun bala anong mahimo niya sini. Akon gani, no? Personally, ginaduso ko gid ini dire. Ako na personal nga paglantawa, no? Kung maiso gid abi si Mayor Albi Benitez, no? Mayor Alfredo Benitez, no? Kag committed gid sa abi sa mga sa panghimanwa dire sa bahin sa sudad sa Bacolod, no? Kung ako risguhan ko niti full of battery of lawyers kada sa imo saring palibot, no? Bibi diskusyonin na sa mga lawyers nda, no? Nga magaparegayon kita makabaran sang sang pagbago, no? Meaning to say, sweep the floor, no? Mas sweep the floor kita abi sa sweep the floor kita sa may Bacolod City District. Tanan nga mga board of directors, no? Pang ni, no? Pang palayason, no? I-declare sila abi mga although may sa appointed authority sa alkalde sa previous administration, no, rasa may mga terms nila with 6 years, no, sa pagpabili nila as board of director, no, dira sa bahin sa Bacolod City District. And in fact, ang ato nga congressman gani, no, Congressman Greg Asataya nakaagi man sa board of director dira, pero ay sa magdugay, no, kay nag-congressman sa, no, sang sudad diya sa Bacolod. Dugay naman ng kampanya ta, no, sila dire nga sa mga board of directors dapat, no, kuan na sila no, manaog na sa pwesto. No, resign na kamo nga daan matumato. Kay ti daw mga wala makamudra sang performance. No, totoo niya. No, wala sa performance in the sense nga ti tanan nga reklamo sa pagkamatuod la ko ti nga pamati man ta sang reklamo, no, sa mga pumuluyo. Sus sa ilang kuan daw, sa ilang mga kuan, no, nga masolusyon para nabi pagtawag lang iabe. No, kung may problema, na-prove na di sa Bombo. Nga hulan doon kanang nila, no, sa problema, sige sir, noted, pero no, gakalaupod lang ang kamot mo sang dial sa telepono, no, wala gidya sang tsansa mo. Kung hindi pa magkadto dire sa Bombo Radio ka magreklamo, no, di pa na iya makadtuan. Muna gani ginapanamagan naton sa mga konsumidores sa Bacolod City District kung may mareklamo kung dugay-dugay na, no, kaway na kantuan sa basiwa,
Kadto ko sa Bombo Radio kay cater ta. Kay gasala-sala na sila dayon nga kadtuan nga mo na aw, no? Kuy sa do makalilibog man, no? Ti ginapasalig, mahilig ka mo iya sa propasalig. Nga kuno kadtuan nga mo kuno amo ni noted na, no? Ti mabulanan lang 2, 3, 4 hasta matuigan nang hindi gani makadtuan. Sang Bacolod City District, tinaresulta sang pagka-incompetent, no? Sang mga board of directors dira as policy making body, ti wala, no? Anong napala sa joint venture nyo nga manugduwa na nik tuig? Ang inyo, ga joint venture agreement, dira sa bahin sang Prime Water Utilities Incorporated, ang bulk water supply project daw ti Wygid Pros, no? Palpak, nga klase ka proyekto, no? Sa bulk water supply project. No? Ti kung hindi ka mo incompetent, tinasolusunan na tayo yung problema ta, no? Bisan di na ta gani da mag-joint venture, hindi na tayo magparigan sa joint venture agreement, sa Prime Water Utilities Incorporated, no? So, ang problema, mabalaan ta na. Ano? Ang problema sa Basiwa? Anong problema sa Bacolod City Water District? Ti permi, kita nagasabat, kapamangkot, ginasabat na ini. Pero ti sila kuan man Japon, no? Do kumbaga ti do am Japon, batsyag, bla. Ang problema sa Bacolod City Water District, kakulang sa supply sang tubig. Imagine, ang tawan nyo bla ang water district na may bastante sa supply sang tubig. Reklamo? Wala. Pero, kung kulang ka rin supply sang tubig, tiyan mo na, no? Ang turbidity sang tubig o kalubog sang tubig, hindi masolusyonan, no? Problema na, resulta na sa incompetent ng mga board of directors. Ang kakulang sang supply sang tubig, nga hindi masolusyonan, problema na because sa incompetent ng mga board of directors. Ang mga tawag sa telepono, kami reklamo, may leakage, may kunano, nga kalayuhon, kag nagauyang ang tubig, nga kadto na lang as non-revenue water, no? Ti, kuana, no? Nang, tawag sa gani, nang resulta ina sa incompetent nga mga board of directors, kay hindi makadtuan. Amo na. No? Ti, okay lang sa Basiwa, subong ka very out the night, no? Kung hindi ka bayad sa kabil mo, okay lang, no? Pero, daw nahuya ka na lang ba magbayad, no? Pero sa iban niya, no, kami mga ayaw koneksyon kay hindi lubog ang tubig at tubod sa ila sining nga gripo. Sa una, kamundumduman ko, no, ang panawag ko niya sa tubig sa Basiwa, no, sa experience kita bla sa una, diri sa Mandalagan man, perti kaninit kay kalubog sang tubig, sin ko di kin masaligan, bisa itig-ang mo, no, masululo kakas ni, opsensya sa kinaon, no, kay sa hindi amo nga kolor sang kanon mo. Di puting kanon mo, pagluto ya daw brown rice siya. Di ang tubig ni sa una, panawag ko ni, nga nagagwa sa gripo, sang Bacolod City Water District, no? Pwede lang niya pang tangkal. Panghugas, kag pangpaligo lang niya sa baboy, okay na niya, no? Hindi ni pwede mainom, hindi ni pwede mapanglaba, kaya ti makuanan man ang bayo mong puti mo, no? Ang babayo, hindi mo pwede paugas ang pinggan, kay kaygo man, no? Sang tubig at tubod sa gripo na tanan. Di ang purpose niya, pwede na pang bunyag sa tanom, no? Or pang limpyo tangkal sa baboy or paligo sa baboy. Amo na lang na. No? Sa mga lubog nga mga area. Ti pila ko isipon mo. Pila man lang na di ka kwan, pila man lang na di ka lugar nga ti may mayo gay serbisyo, tinaw tubig. Ilisipon lang na aspalas, tudlo tayo iskamot. Hindi na labot sa tudlo to sa matiil sa isip. Ti mula na kay ti dutay lang labutan niya kung anong kagsinulay na ka-experience siya sang mayo nga serbisyo sang Basiwa. Ti mo na bisan pa nagbalik sa puno niya kay daw gusto man magpapapil sang bilyonaryo nga mayor di sa Bacolod, no, nga kuno daw naga-address kaysa sa problema, pero kung bawa daw lipong nga bangros, kay ti ay sa kwan kay ti bagom na sa nagsalta di sa Bacolod mo. Wa sa balo kanong problema kay gusto balik sa puno. Pasikat mobla, no? Kag papugi points mob sa post sa iyang Facebook account kay para dayaw-dayawon siya, no? Sang mga pumuluyo. Isang niya kagi mob siya bumupunsa.
Oh, siling masang kilala tadi no? Je, kamusta da sa Hong Kong do signal number 6 kamo da ligad. Sa aton nga correspondent sa Hong Kong si Ma'am G Padilla Vergara. Oh, di sige ha. Oh, so hibalon ta kay ti daw lunsing na to until now wala Japon now. Dapat kay ti kwan ini, no? Urgent ang klase sang solusyon pagkitaon to sa Basiwa, dapat na ano na ni, na-address na ni pero until now do ay Japon. Lutaw kita Japon sa Sabaw. 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagan sa palatuntunan zona libre. Deriban, check naman no, report ni Bombo Dennis Rubica, rami-ramihon tala simpo na to, no? Standby ka mo special feature pata karon sa National Heroes Day, no? Subong adlaw, August 29, 2022, no? Balik kita sa isyu sang kalamay. Ang isyu sang kalamay nga kun ang pagtalakay naton halin sadto sa subong, ang kalamay nagapait na kag wala nagatamis. Di daw may patikal-tikal porsyon naman ang bag-o nga administrador sang kuana, administrator sang SRA, no? Kasi Alba nga kuno isa sa mapagpa-increase sang production sang kalamay, amo ang solusyon para hindi ta mag-import. Di ano mo ka pa-increase na kay sa presyo sa abono subong balda man ang mga mangunguma, no? Ang mga farmers, no? Ang mga sugar producers. Oh, tidin ta na bawion sa ta kapadamo na sang aton nga produksyon da. Oh, kay hindi makakontrol Japon sa presyo, no? Kay hindi ko tabang sa presidente taway man. Oh, so ti amo ni siya ang domino effect, no? Pero although kita gapinindugan kita di sa Bombo Radio, no, that we are against on the importation. Hindi kitas na. Kaya nga aton nga suportaran di subong ang locally produce no nga kalamay. Okay, gusto taman nga tagaan, no, sang ligwa nga maapresyar, no, naton ang aton kaugalingon nga gina-produce nga kalamay. We're living in a tropical country kay ang tubo, no, kuan gini siya, suited gini sa aton nga klima subong, no? Ulanan initan. Oh, pero mas nami gid sa rainy sa summer season, no? Nga kuan ka sa tubo ti monocrop malaning tubo. No, meaning to say you can harvest sugar cane, no, sa isa lang ka season. Meaning monocrop mula na in 1 year kaisa ka lang sini makatanom. Kag kaisa ka lang maka-harvest. Iti naara nagakuan sa tag siyam ya ka bulan, ang tubo sa una tag 11 pa tag isa pag tuig, no? Pero subong ti 8 to 9 months pwede ka na-harvest, no? So once in a year lang. That's why we called as monocrop, no? Ini nga tubo o kon sugar cane. Iti check naton ang report ni Bombo Dennis Rubica sa pihak nga linya. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bombo Pons, kinatantaw karon nga ining solusyon bla sang import sa kalamay. Bombo Pons, hindi lang kita subong nag-import sa kalamay sa tupa, na? May mga instansya nga every year gini Bombo Pons may portion kita nga mag-import sa kalamay. Subong sa bagong set officers, no, sa Sugar Regulatory Administration, SRA, headed by Administrator David Alba. Maupos sumungani kita pulupantay maupos kung mapermahanan nila ang kuan itong sugar resolution bla na para sining pag-import sa 150,000 metric tons sa refined sugar, na. So kay based po sa mga database sa mga pagdoon nga malikawan tadi kuno ang pag-import sa kalamay kun ang production, no, asang tubo magdamo or magdugang per hectare Bombo Pons, no? Kaya tibot silingon subong per hectare daw maganagan lang mga 5 plus tons, ang ma-produce sa abing kalamay. Kaya mo dapat malabot sa 7.5 to 8 tons per hectare. Kaya nung botsim suda, posigon pa damuon, no, sa isang hektar dapat damo ka na sa tubo nga matanom para damo man kasing kalamay nga ma-produce. O gano'n mo po sa nga tanaw, of course sa turambal mo kina, no, ang cost production. Sumoda mo po sa kamalmahal sing abuno,
ang sako sa urea, so tubragotresmil ang kuan sa sako. Plus iban pa din nga mga farm implements mo dira. Plus may mga overhead expenses kaya pa may labor ka pati kasi magpa-prepara ka sing kampo mo, parado ka pa. May timpo pa na nga mapahilamon ka pa. Papatinlo ka pa, no? Kung traveling tinglit, bumpos, ma-irigasyon ka pa mo, no? Damo kasi mga ma-consider nga production cost no sa patubo sa tubo siguro bukod sa mga tanaw kung gusto mo nga magdako ang volume sa tubo mo nga maprodukto sa isa ka hektarya siguro tamna mo na sing iban mga size sing variety no variety sa tubo abi dalikati kung lain ang mga variety sa tubo basi di man suited ba sa duta ta bumpos ibig nga dako ang yield ta dako ang production magamay pa marikotoy pa kay hindi competent o hindi santo ang variety sa tubo sa duta ang ginatanan tati like sa iba nga bumpos kani nga mga rason kita mong tubo ya tag-as no daw kadalagko bla kag tag-as daw doble sa kadakon sa aton tubo nga ginatanaw diri sa Pilipinas. So mga ginatanaw nila nga dapat kuno to ni dapat padakoon ang production per hectare. Magay kita mo na may mga konsiderasyon, may mga bagay nga dapat ikonsiderar in order nga mapadako ang production sa tubo per hectare boss kay sa subong sa crop year 2021-2022 kasi bumupol siya gina-crop year test 2022-2023. So last crop year ang na-producer natin sa Pilipinas mga 1.7 million metric tons lang bumupol. So gamay no kung ini kulang-kulang ni sa aton kinlanon. Amo ni ngati may portion o kung may ara kita karon palabuton nga pag-import sa refined sugar bupos. Maging pahayag man ni isa administrator David Tadeusz Alba nga sadtong 2017 2018 nga crop year nakalabot kita bumpon sa 2.5 million metric tons no? Nga na-produce aton kalamay. After sito sa 2017-2018 crop year until now so nubo gid ang aton sini nga kuha na big production sa kalamay per milling season o per year like giligad naton 2021-2022 crop year mga 1.7 million metric tons lang mo nga medyo shortage sita no sa kailanong gid naton no local consumption sa aton siniya nga kalamay bumupans. Pamatihan ta si SRA Administrator David Tadeusz Alba. Well, this whole problem is actually will boil down to production. We are not producing enough. So the goal of your new SRA board is how to increase production as per mandated by no less than the President himself. So if we accomplish this and slowly that we will be self-sufficient, the ticklish problem of importation every year will start to disappear. Are importing for the last 6 years around, on the average, around 300,000 tons of refined sugar. So if we did a computation with the SRA people, and then in order to cover that 300,000 tons of refined, we need to increase production by around 7.5 to 8 tons per hectare as what we are producing right now. So with that, we need to, well, number one, we need to ask the people that are producing well to teach the people on how to improve their productivity. Number two, we have to look for means and ways to reduce production costs, specifically fertilizer and fuel. And then, if we want to compete in the world arena, we have to go mechanization. The top producers of the world did not become top producers of the world until they became fully mechanized. A doable increase of 2.5 tons
for the whole country of sugarcane production and case per year. Bago pa sa matong pagpayag ni SR Administrator David Tarios Alba. Sa ating gusto pa kita makakumpit sa World Arena natin nga, let's go on mechanization. Kalibong po si kadugay ng mga luso sa mechanization. Ang 2 billion nga SIDA fund. Yes. Oh, dumay pa gani balik na sa una sa Carabao, gali kay ikaw lumaluoy sa Carabao, no? Mechanization program. Nga milyones man ang balor sang mga equipment, di mo na kwaon. Nga daw halusong gani kay income millions ni. Ang isa ka harvester mo po group nubo sa bili mga 3 to 5 million mo. Muro yunes di garapon. Si Pabla. Di ang bagay okay man na kay daw cooperative nga style na mo, no? Hindi man sila nga ikaw isa ka planter, ikaw isang bakal sa pudamo ka muna. Sa ng mga panblabos, mga association, may ara nagtaragit Andres sa Merso Talisay, daw may ara na sila during harvest period, may ara sa ginagamit ng harvester. Ni madalagko lang mga kooperatiba sa sugar planters na ton nga qualified at tubos kinautang man nila ginaloan tapos nabayran na iya sa kuan sa kooperatiba amat-amat, no? May dumating sila sa under sa agreement sa Department of Agriculture. Kali kiti kontakta kon small planter kimot 3 lang triada 2 hektarya ti paano ko na maka-avail sining mechanization. Kaya matlagko kani bumpon nga planters, Desinegros. Mano-mano man yapon kiti si Pablo kung baka sa dakron sa kalaparon sige kampo baka sa tagduwa ka bister pila ba 10 milyones pagwa mo dira. Muna po galing kiti subong niya muna mo ang trend mechanization ang farming ara na ko sa mechanization kay tuno mo po magasto lang pero in the long run ang production mo sa production cost mo at least magamay na lang kay di ka na magsildo sing namudamo ka tao da ipilan na katawo ang operating machine for planting, for harvesting, no? Kada pagkultibar sa duta. Nadutay na, galing kiti pamuno, gid. Dako gaston mo. No? Pero kung taon mo dalong term, amat-amat man nagamay ang cost of production mo po sa ito niya, budlays mo nga. Mahal pagin man niya gasolina, mahal ang fertilizer, muna nga gadako pagin ang cost of production sa ato siling mga plantadores sang tubo. Bombo po. Sumantayan ito na, kaya may main po kita basi this week, baka pagawa na ito sa order, ang isa para ipapirman kay Presidente Bongbong Marcos para sugdan na rin pag-import sa 150,000 metric tons sang refined sugar. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, is Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo na Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 22 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Ibo naman na ang mga problema nga ti makita naton wala ilekta panawagan ni increase naton ang production sang kalamay. Kaya mo na makasabat sang hindi pag-import sang kalamay sang pungsod. So sige tilang toto kon ma-practice na soldo ti nagasugod may tanan sa plano pero basi ko magatapos man sa plano Japon amo nang masubo sa dire kon matabo ang ining-indi naton ginalauman ti sige bagon sang kalamay daw nagpait na 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato siring nga pagparagan sa Platunturan Zona Libre. Hoy subong gali standby Bombo Carla may defenso nakita na sa atong special feature subong adlaw ang pag-serba naton sang National Heroes Day so damo gid ang mga nalipat subo especially mga millennials nga ti daw nagakuha na lang nagapawala na lang sa bahin sang sining mga kuan bla mga papel naton sa aton tagsa ka syudad.
Sada no pagdumdum naton ti may pagani mga karakter sa ML kay solado pa nila, no? Pero ang mga bagadihan naton subong mga unsung heroes ta, no? Nga nagpagibato sa aton, no? Para nga para nga mag-amuning sitwasyon ta subong. No, so in short mensahe naton na kabalo kita magbalik tanaw, no? Magbalikid sa aton nga maginhalinan. Hindi subong ko anong trend dira na lang kita, no? Why natakadumdum sa ila. So the National Heroes Day wala klase, wala opisina kaina, no? San Jose Rizal, Gat Andes Bonifacio, Jigo Silang, Gabriela Silang, no? Lapu-Lapu, no? Mga kuan naton mga heroes, no? Naton nga nagpakigbato sa bahin sang pungsod Pilipinas. Bagay prepara kita diha, no? Nga special feature para pagdumdum sa aton nga mga baganihan diri sa pungsod Pilipinas. Ari si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Ipinunlat hinubog na madamdaming kasaysayan dugo. Subong adlaw, ginaobserbar naton ang National Heroes Day. Ukon, araw ng mga bayani. Ang adlaw kung sa din ginatagan sa nagakaigo nga pasidungog ang tanan-tanan nga mga Filipino heroes. Ilabinagid mga baganihan sa itong natabo ang Philippine Revolution. Buhay may tataya, karangalay makamtan. Ang layo ng kaunlaran, isulong mo. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. National Heroes Day is celebrated to commemorate the deeds of Philippine heroes as well as to encourage the younger generation to emulate the character of those who have fought for and made the country proud. Ikaw ay huwaran ng mga anak ng bayan, gawain may sadyang aba, kabayanihay di nawawala. Kabahin man sa ginadumdum subong adlaw, amo ang maragtason nga The Cry of Bugadlawin. Ang hitabo kung saan mas sobra sa 500 ka mamiyembro sang katipunan ang nagisi dululungan sa ila mga sedula bilang senyales sa ila pagkontra sa mapiguson sadto nga manugsakop nga mga dumulong katsila sa pagpanguna sang maisog nga baganihan nga si Ka Andres Bonifacio, ang supremo sang katipunan. Natabo ang unang sigaw sa Bugadlawin sa Agosto 23 sa tuig 1896. Kag kalakipman sa ginadumdum subong adlaw, amo ang Battle of San Juan del Monte nga natabo sa tuong Agosto 30, 1896 nga amo ang ginakabig pinakauna kag matudtod nga pag-away sa mga tumandok nga mga Pilipino batok sa mga dumulong katsila agud nga maangkon ang ginatuwag kahilwayan. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Pinaagi sa virtue sang akta numero 3827 sa aton layi nga ginpagwa sa tuig 1931 diri na deklarar nga sadto ang katapusan nga Domingo sang bulan sa Agosto ang pagagkabigon nga national holiday bilang pagselebrar sang National Heroes Day o kun araw ng mga bayani kada tuig kung sa din ginadumdum ang tanan-tanan nga mga Filipino heroes nga wala sang partikular ka espesyal nga adlaw para sa ila pagka
Baganihan. Indi kaangay na de Jose Rizal, Andres Bonifacio kag Ninoy Aquino nga may adlaw gid nga ginhatag sa pagdumdum sang ila pagkabaganihan. Sa karon, ginsaylo na ini kada katapusan nga Lunes sang bulan sa Agosto kaangay subong adlaw nga isa ka regular holiday. Ginsuguran ang pagbutang sang National Heroes Day sa katapusan nga Lunes nga adlaw sang bulan nga Agosto kada tuig sadtong 2007 matapos nga ginpirmahan sa nagapungko sadto nga presidente sa aton pungsod Gloria Macapagal Arroyo ang Republic Act No. 9492 nga nagasaylo sa obserbasyon gikan sa last Sunday padulong sa last Monday sa Agosto bilang kabahin sadto sang Holiday Economics Program sang Arroyo Administration kung sa diin gina-promote ang long weekends agud nga makalagaw-lagaw sa mas malawig-lawig ang mga pumuluyo sa ibang nga lugar sa Pilipinas to promote domestic tourism. Manggagawang Pilipino sa lahat ng dako ng mundo, lakas ay pag-isahin, kahirap ay harapin, tagumpay mo'y tagumpay ko rin, ating abutin. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. National Heroes Day is a day to honor the bravery of all Filipino heroes who struggled for the nation's freedom, including those who vanished into anonymity. Sa iyong mga pangako, pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa, ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Bayaning Pilipino, ito ay himig handog sa'yo. Sa patag sang pagpakig-away naton sa aton kahilwayan kag sa pag-amlig naton sini, madamo na nga mga Filipinos ang naghalad sa ila kaalam, panahon, kabuhi, dugo, agud lamang para sa pinalanggang pungsod Pilipinas. Kag subong adlaw, aton sila tanan ginapasidunggan, ilabinagid ang mga ginakabig mga Filipino heroes and heroines sa dong Philippine Revolution. Kag madamo pagid nga mga baganihan sang karon nga henerasyon, bisan pa ang mga wala makilala nga mga ginakabig unsung heroes. Nagasaludar kita tanan sa ila ginpakita nga kaisog, ilabinagid sa ngalan sa ginatuwag kahilwayan. Nga bangod sa ila dako nga sakripisyo, aton karon gina-enjoy ay isa ka malinong kag hilway nga nasyon. Malaya ka na Pilipino, kagitingan mo'y isisigaw sa buong mundo. Sa buong mundo, kasarinlan at kalayaan, hinding-hindi pababayaan, taglay ang bagong anyo ng pag-asa. Pilipino aking kapatid, mabuhay ka. Kag sa karon, kayara kita sa tunga sang pandemya. Espesyal naton nga ginasaluduhan ang tanan nga mga frontliners sa Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Kabay nga ubayan kamo tanan sang aton makagagahom nga Dios sa inyo padayon nga pagserbisyo sa katawhan. Walang iwanan, walang paalam, sa hirap at ginhawang sa't isa'y di pababayaan, kahit magwakas pa buhay nating hiram, tayo ang magkasama hanggang langit pa man, walang iwanan. Mabuhay ang aton nga mga baganihan, kag mabuhay ang aton pinalanggang pungsod Pilipinas.
para sa atong special feature portion, National Heroes Day. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Tege, dagang salamat Bombo Jazz Jesus Madrigal. Aton sa ring National Heroes Day special feature. No, Lunes sa Lunes subong isugata kita sa sini pagdumdum sang aton nga mga baganihan diri sa pungsod Pilipinas. It's a holiday. 35 minutos sa kaligan sa takda alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagparagan sa palatuntunan Zona Libre. This time, check naton sa Bombo Carnabe Defensor, Dokori, it subong sang Chimpuno. Ini bangod sang resulta sang pinaka mapag-ulan-ulan, no? De karon sa aton sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kahapon ang reported nga apat gid ang nagkalalumos, no? Dito sa may bahin sang area, no? Sang kabilang-bilangan reef, no? Sa Barangay Sicaba, Cadiz City. Nagbalos man tayti norte ato, nandun nagbalos naman diri sa sur. Ang sur, no, may drowning incident man, mag-Iloy, check nato ng latest nga update sini kami na retrieve subong aton nga CDRMO sa syudad Yasang Bago, no? So medyo along-ulong ta subong sa sining tiyempo sa tigululan, no, kay ang kuana, no, ang drowning incident, no, nagakatabo. I-check naton ang report sa patropa sa Bombo Carnabe Defensor interview sa bayan sang CDRMO head, no, sang syudad sang Bago angot sa sining drowning incident. Bombo Carla sa follow-up report, please come in. Yes, Bombo Pons, so nakita na ang 11 anyos nga babayi, Bombo Pons, ang naanod sa may Purok, Libertad, Barangay Maaw, Bombo Pons, nakitaan ini siya sa ubos lang gid, Bombo Pons, no? Part man sa gihapon sa Barangay Maaw sa may malapit sa may overflow, Bombo Pons. So kay Dr. Merijin na Ortizo, Bombo Pons, ini siya nasapuan kay may information nga nabaton ang DRMO nga may nakitaan nga bangkay, Bombo Pons. So nakitaan ini siya nga nagahapaon sa mga kabatuhan, Bombo Pons, si Doc Ortizo, wala pa gid information kung diin ang pila sa ini nga 11 anyos nga babayi, Bombo Pons, naging kilala kay Maria Ella Gargasiran. Kaniya sini nga Iloy amo ang kilala kay Mayra Gargasiran, Bombo Pons, nga kung sa diin isubong nga wala pa sa gihapon na kitaan, Bombo Pons, kag magaresyong buwas nga adlaw 7 AM ang katapos ng CDRMO sa pagpangita, Bombo Pons, kay madulom na kag gina-cleared na lang yan nila ang palibot kung sa diin nga nakitaan ini nga 11 anyos, Bombo Pons, kiti Manila, no, ginasigurado Manila nga ang safety bala sa ila sini nga mga personnel, Bombo Pons, para nga safe man bala nga wala na iya sang iban pagin nga ma-involve no kon lunod kiti sa makita naton, Bombo Pons, sa padala sa aton sini nga video ni Kagawada Jomaridio Campo. Ang tubig, ang currents ng tubig is gid nang makusugid, Bombo Pons. So, sa impormasyon, bali nagapanglaba inigali ang mag-Iloy, Bombo Pons, sa hinaling na lang nga naanod ang tsinelas. So ginlaot sang bata, ginlaot man sang Iloy, Bombo Pons, tungod nga ang currents ng tubig mabaskog dito na ini sila nadala sang tubig sa suba ang ako sa diin nagapanglaba ini sila. So ang suba nga ni Bombo Pons malapit sa ila sini nga puluyan, Bombo Pons, ti subong muna na, no, ginauntat na ang search and rescue team was search and retrieval, Bombo Pons. So kabay pa nga ginapakabay na nila nga ara lang mga ano oras ginantabo mo, Car? Bombo Pons, bali alauna sa hapon na galuntad ini nga insidente. Minito ang dalundo sang tubig pikitaan tadi sa og sarani nila na kalahapay pangtanom di sang tubig. Oo, nalabot gid, Bombo Pons, no? Kalapit lang gid sa mga panimalay nga yara dira sa may Purok. Di sila kapanglaba sa suba man? Yes, Bombo Pons. Ini sila panglaba, siguro bilang siguro Bombo Pons, kiti malapit lang man sa ila sining kabalay, wala pa sila nag-expectar nga magkuan gali ang tsinelas. In-try nila nga malabot ang tsinelas, so gali gid ang current bala. Ano gid ka bahal tong tsinelas nga lagson gid to, ibaylo mo isugal mo gid tong imong kabuhi ito?
amo gid gani Bombo Ponds no ti amo ni ang nag-aluntad nga duwa gid ka mag-iloy o kung mag-iloy gid ang nadala sa Oo. tubig Bombo Ponds. Oho, so samtang ka panglabas sila, nano ni, kay ang tubig halin ni sa babaw o kung nagaulan gid mismo da sa area nila? Bombo Ponds mayara naman gid sang Ulan. na gid bala. Ulan na gid ya Bombo Ponds Oo. sa naman niya ang tubig di basically ara lang ini sila sa higad nagasalig man hindi ini sila malabot gid ya sang baha ya Bombo Ponds pero may ginatag na nga advisory ang katapos ang CDRMO sa pumuluyo sa mga kapitan nga amo na maghalong kay tungod nga ang tubig o kung ang ulan sige-sige na gid ya ka Bombo Ponds di makitaan man dira naton nga naga-brown na gid ang tubig sa suba. Ano layo ning nakitaan sa balay ang ining bata? Ano kalayo? Halin Medyo sa balay? ini Bombo Ponds kay ti ni no malayo-layo pa malayo-layo gid Bombo Ponds no kay ari ni sila sa may ang nakitaan do ang nakitaan sa nga bata ako sa di nakitaan ng bata do bali ni sa mailong bala Bombo Ponds kay sang barangay Baaw ado may boundary nila sang duwa ka barangay Bombo Ponds pero part sa gihapon sa barangay Yamaaw ang area kung sa diin nakitaan ini nga bata Bombo Ponds ining 11 anyos. So Bombo Ponds mamatian bala nato ng pahayag gikan kay Dr. Mary Jean Ortizo. This time no kagina naka-receive ako sang call from sa among operations nga ang bata ng 11-year-old na si Maria Ella Gargasira nakita na dito sa no kag nga ara na sa ubos ang balay no sang isa man naton ka disaster resiliency youth volunteer no kag na subong ginkantuan din dito sang aton nga mga response din kuha ni sang aton nga mga responder dito sa barangay Maaw kag yes daw ang amon nga operation will resume tomorrow pa morning at 7 a.m. Yes Doc. So Doc ano ning exact place nga nakita kung sa diin ang bata? Ang exact place ang kung sa diin nakita ng bata. Amo ning ginatawag nila nga Taytay, California. Okay. Oo, kag nakita to sa naanod, no? Kag nakita ini ang bata. Sakop man Japon Doc sa barangay Maaw. Oo, barangay Maaw gyapon. Okay. Kaya ang place of incident kay Inaya is puro Libertad ang ang kundiin ni sila nagapuyo kag ang nakitaan siya ang ginatawag nila sa sa Maaw, Taytay, California. Okay. So Doc, ano gid ni Doc ang pinaka rason gid Doc kung naanod gid ini sila? Kay they were trying to reach sang chinelas bala nga naglutaw sa tubig, no? Kag ang information ko nga try nga i-reach tapos nagbulig man ang nanay kung naanot sila kay ara lang sa ilang nagabaha na kag mataas na ang tubig sa ilaman mismo nga lugar, no? Kundi according sa kaina ng naanod sila nga duwa. Ay, okay. Dok, gaano ni sila sa sapa o konsuba? Ang statement kay ina nga nagapanglaba sila tapos naglutaw ang chinelas. Then they were trying to reach sa chinelas sa naanod sila. Okay. So Dok, baling ila sini nga balay lapit sa mahambal na nga suba, Dok. Malapit gid flood prone area gid. So Dok, indula sila na aware nga nagaragasa na ang tubig o kung ang current ng tubig kusog na gapanglaba sila sa gihapon? As of kaina early before sang
Mga 1 p.m. niya may thunderstorm advisory sa bago mo. So we were already na kami nagapanawagan na kami sa mga barangay no through the radio nga i-inform nila ang mga pumuluyo kay may thunderstorm advisory. Kita moderate to heavy rainfall as kaina alauna. So ang rainfall ang pag-ulan makusog nga ulan nagsugod dalin alauna sagid alas 3 kag shadow gikakusog ang mga ang ulan with lightning pag even ang mga bato sa kilid to sa kabukiran nato nagapanunga na sa nagkalaanod sa tunga isang dalan kag usog gikatama ang current nga especially ang tubig halin sa bukid naton pakadto diri sa idalom. Okay. So Dok, ano oras ini sila yung gidya na Dok? According sa information no alauna kag we received ang call ang time of call nga nabaton diya namon sa amon nga operation center alauna 41. Ay, okay, malawig nagali Dok, wala sila dayon na call. Oo, wala ang gid may naka-inform sa amon nga amon na siya nakasubra na 41 minutes kag na nakatawag. Yes Dok. So Dok, ano ang sitwasyon sang bata sa nakitaan ini siya Dok? Tiara na siya sa do mga batuhon no ang itsura. Kag nagakulob ng bata no ang iyang panapton ara na sa sa iyang nagapababaw na bala no ang iyang mga bayo kag ara siya sa batuhon. Okay. So no signs of life na Dok? No signs of life na-identify na sang iya nga tatay. Yes, Dok. So, Dok, ano ganiliwat ang pangalan sinisang mga biktima, Dok? Ang ngalan sang biktima is ang nanay si Mayra Gargasiran, 43 years old. Kagang iyang bata si Maria Ella Gargasiran, 11 years old. Gargasiran? Gargaserano. Okay, sige Doc. Thank you. Guys. So sa subong, nag-stop ng inyo sining search and rescue. So ma-resume ka mo buwas. Ano oras, Doc? Ma-resume kami tomorrow by 7 o'clock, no? Okay. Kag at the same time, ang family together with isang banda, priest naman ni namo, no? Because of ga-ensure lang namon ang safety sa amon ng mga responders man, no? Kag delikado na mag-operate sa gabi, kag wala man kita na capability. So, ma-resume kita tomorrow. Kag na-intindihan man sang pamilya, no, nga may mga limitation kita. Pag hindi na gusto ka, may malagas pa lang kabuti for sa amon nga sitwasyon. Yes, Dok. So, Dok, ang bata, magkakita sa iya, may pila sa Dok? Wala pa ko details sang sang physical assessment sang bata, no? Kay siguro subong nagapakadto pa lang to ang aton nga response team kag suludlon gini katama nga lugar ang ginpang anuran sini, no? Kag lagko pang mga bato, so may mga may mga challenges ahead. Yes, Doc. So, Doc, buwas ka adlaw, search and rescue sa gihapon, Doc? Kita nga sa, search and retrieval ang turo, no? Kay pero wala sa pag gina-expect nga because ang nga mag-float gid in Sigida for tomorrow because syempre ang state of decomposition 24 hours pa na kagang mo mga by noon time pa na siguro mag-afloat, no? Pero gina-hope ta nga ara lang gid na siya sa kag makitaan ta by tomorrow kay ang isa pa gyud naton ka challenge kay every afternoon nagaulan nga daan. So dangerous man na siya sa aton nga mga team. So amo na nga start early kay para by noon time nang kaso gid man mag-ulan, mapiho taman ang safety sa aton nga mga response team. Yes, Doc. Okay, so magsiling ka search and retrieval bago masubo ining nga istorya Bumukarla pero pangumuyuan ta lang sa Gyapo, no, nga makitaan buhi lang ang Iloy Momokar.
sakto gina Bomba Pons, no? Pero iniya Bomba Pons sa gina-confirmar ni Kagawad Jomaridio Campo, Bomba Pons, barangay Kagawad, inisang barangay Maaw, nga may pila siya ang bata sa may part ay sang iya sini nga dulunggan Bomba Pons, no? Naglampos ini ang iya sini nga ulo Bomba Pons. So pamatian man bala naton na ang pahayagi kan kay Kagawad Jomaridio Campo. Umbo Carla Rina na kuanan namon ang bata. Okay. So kamusta ang status Kagawad? Ate, ari sa subong sa likod o, yung dala sa service ng barangay, ari kami sa Prontes. Okay. So, Kagawad, anong sitwasyon niya sa nakitaan siya, Kagawad? Ano sa Wala, why naging sa kuno, kaya daw, piling sa nang panaog dito sa dalom, nang daw ang ulo, ito daw nakalampos sa bato. Ate, anong status siya, Kagawad? Wala na? Buhay? Patay na eh. So, patay na siya. May pila sa Kagawad? Sa ulo to na, no? Sa punod, lunggan. So, sang isa namon ng mga tandod ng kapura. Okay. So, bali, inaasubong ang bata. Sakay nyo na sa inyo sa lakyan. Kagawad. Oo. Pamagoton pa ni namon ang iya para pamilya, kundi ni dalot. Okay. So, subong Kagawad, ti ang nanay, wala pa ged? Sa subong, sige, pati ang hakot ang kwasang bako sa mga rurok di sa may overflow. Kapay pagkaroon ng may development. Hindi na ang exact place nga nakitaan sang bata. Dito na siya sa babaw gila sa overflow na namon kung makakadto ka sa barangay Maaw. Okay. So, sakop kita sang barangay Maaw. Sino naka-identify sa iya, Kagawad? Magpangarente. Ang mga parente kami nagpost sa Facebook na may nasapuan ka patay ito sa panty mo confirm ilagid. Bomba Pons. Carla. So, no? Yes, Bomba Pons, thank you. Kagawad Jomaridio Campo, Bomba Pons. So, kaya nag-update pang siya sa aton kung ano ang sitwasyon sinisang mag-iloy na Bomba Pons. Amo ng update, nakuha na inila ang bangkay sinisang 11 anyos Bomba Pons. Sige. Yes, Bomba Pons. Sige, dugang ko na lang. Yes, Bomba Car? Yes, Bomba basi malang-alang kita. Yes, Bomba Pons. Sa mga nag-report, ikan sa patrol, inisi Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent patrol number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa patrol sa kay Bombo Carla May Defensor. No, sa sining drowning incident, no, nga natabot dito sa bahin sa Ciudad Sambago. Kakonsidita kitaan ni ang bata, 11 anyos, pero medyo ba subo-subo. Kaya ini ang ginbawian na sang kabuhi. Next time lang magamosina, no, kung magamit na lang maanod, bain nyo na lang na. Kay siyempre nito kapakot, no, mayo lang kung makabato kita sa baha, no, pero ko hindi maning masubo. So kabay pa sa gapon, although pag makita ng iloy pero search and retrieval do ka subo man yung patian, but still hoping no makita lang nga buhi. Batayan na, kagtutukan nyo din, pilak ma-update sabay sa Bombo Radio Bacolod. 51 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Magbalik kita, hatag kita dugang nga mapanumdom, no? Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduwa nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 100! Ikaapat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ako si Mark Raven Ruwas, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Week 4. Dere sa mall sa Perfect Market. Salamat Ged sa Bombo Radio kag Star FM. Ang 500 pesos gamiton ko bakal sinilas balon sa eskwela. Salamat Ged sa Bombo Radio kag Star FM. Star FM is all for you. Basta Radio Bombo number 1.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup. Aton sa ring pagpalagan, 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa gabi lang alang na tempo naton. Sabi na kamo sa Santos ng Rosario. Lunes sa buong presentasyon, petsa 29 sa bulan sa Agosto, tuig 2022. Ngayon agad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa Popodo Pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton,
ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad Ginoo sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binigidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay sa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak,
at sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Radyo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We